Balita National, COVID-19 vaccine sa mga miyembro sang PSG, ginakabig nga smuggled. Duke, nag-ako nga madamo nga sala sang tika nga nahimo sa COVID-19 response ng gobyerno. Sa Balita International, 22 ang patay, 50 ang pilason sa paglupok sa Yemen Airport. Samtang sa balita sa sports, De La Hoya naghirit sang rematch bato kay Mayweather sa plano nga boxing comeback. Balita Entertainment, Representative Alfred Vargas, no regrets nga nagsugal bilang producer sa isa sa MMFF entry. Samtang sa Balita Special, aton padayunan istoryahan ang mga pagpati sa pagsugalaw sang bagong tuig. Maayong aga Bacolod, may agabilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Disyembre 31, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system na nag-apekto karon sa nasilangan nga bahin sang Southern Luzon. Ang Northeast Monsoon na nag-apekto sa Northern kag Central Luzon. Ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands. Ang mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob bangod sang tail end sang frontal system. Kasarangan naman tumuwas kog huyop sang hangin gikan sa namin nasidlangan ang mapatyagan sa Eastern kag Western Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands nga mayara sang makanay tumuwas kog pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan din sa 24 degrees Celsius tugtog sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutla kay na alas 6 ang alakon na 6 ang aga, magatulog naman alas 5:37 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na. Rin na si RR Montua Reginio. Kaya nag-ano gid siya bala connection boy, nagbayad gid siya sang piso net bala para makakonect ko no wifi sa ila tupad balay. Nagbayad siya ko no 10 pesos. Kaya kagina sa Balitang Bayan, nang hindi ko no ka load video, kang iya ko no to nga globe ga problema. So nagano na lang siya, Wala sa kaina kay. Yes, nagbayad na siya 10 Kung pesos. aga pa si RR daw yung ko makita nga kagabi. Siya pa nega PM sa akon niya. Pahuway na Aksyon Boy kay may ubra ka pa buwas. Kita guro online pa ko bala. Tingala siguro nga online gyapon sa Aksyon Boy man. Okay, balo ka mo amo na mga oras ga tanaw ko blaga check ko sa mga news sa mga muna. Correct. Sa mga balita bla. Gabi no, magni nga oras ya. Tigay mo na oras puli ko mo. Siling ko gid. Okay. Isa ka matugnaw nga aga ARB. Garabon ta mga balita kag treser na para ang tigas kag nga pasi mapainta kaangay sa paghigugma. Ay mo. Ang matingdas o kung matud ano naman pili hindi ka sa pasi nga daw binutig kay masaktan ka. Ang Aksyon Radio masakitan ka. Ang Aksyon Radio higugma sigurado langit ang madarama. Good morning kapadyangan ni Mamaylan. Paghigugma ay palapnag sa tanan 2021 handaan lupot ito tanan sa programa nga napuntan sa kadalagan Aksyon Radio numero 1 tubtub sa katubtuba. Puwerte. Ato siya subong sa Mamaylan Aksyon Boy. Sa kabadyangan? Oo. Sa iya barangay? Yes. Kagawad, good morning dira ha kag sa mga taga kabadyangan. Vanessa Mayo, Happy New Year, Van. Kay Doc Mayo dira, Happy New Year. Yes. Happy New Year. Sige. Si Alex Montesa, of course. Saka ginatami naman si Gimo Clarito. Sir Edwin Pineda, ara man siya Action Boy. Si Evelyn Nipomoseno, mayong aga Action Boy. Kag Action Dorel, keep safe always. Happy New Year sa aton tanan. Kay Erwin Gonzalez, good morning Action Boy and Dorel, Happy New Year. June Marie Radok, good morning Action Boy and Dorel, mga ka-Energy Fans Club. Happy New Year watching Facebook Live here dra sa Maya La Castellana. Yes, good morning dra sa inyo. Action Boy, ara imo. Yes, ara imo friendship si Sir Turco Jones. Ay, okay. Happy New Year, tol. Feeling ko ba si Mamasko ni siya kay nga nag-comment. Guro ko nila last day gapon sa daw medyo active ko na bit. Guro ka kompleto sa panukot. Yeah.
Kay likot yung Paskuhan niya, nukot ko na. Perfect. Sige. Maulat-ulat lang tagawa, no? Kay Grace Foss, good morning. From Norway, Aksyon Boy. Okay. Feeling ko Norway. matugnaw. Tapos subong White Christmas, guro subong sa Norway. Halos sa mga lugar subong do White Christmas. Anthony Jones, Savilio Ceblano, good morning, Aksyon Doors, na Aksyon na Boy, Monitor, Advance Happy New Year sa tanan, God bless. Yes, good morning, Anthony. Dahil sa may Regards kawayan. man sa kay Connie. Ati ang upod to bala? Si Connie, ito Connie Oyos. Okay, Connie sige. Oyos, no? Good morning. Alex Monteza, ang Gabunan. Gabunan. Nga manog palamati sang ARB nga taga Barangay 30 sa Pamilya Ramirez kag Clarito, Happy New Year in advance. Okay, sige. Kay Ate Regine Ann Kabalatungan, good morning. Advance Happy New Year, keep safe always. Ano siya sa may Talaban, Aksyon Boy, Himamaylan City. Okay. Yes. Kay Jason Alegria, good morning, Aksyon Boy. Good morning lang da sa Pulupandan, Barangay Palaka, Norte, kay Kagawad Arnel Kapanarihan. Gina-copy paste lang ni, pero sa dating i-correct ka na ng Palaka o para hindi ka magdala. Kaya kuya, tiba lang kung Palaka mo, kaya taga dito ka. True. Tiya ko yung wala ka bulos ang lugar, tiya Wala maplaka, ginita ni. Leo Sukamo, good morning. Kay Keith Hilsinger, mayong agaman. Sige, go, Action Boy. Sa kay Martin Aliling, good morning man. Ti Hoka, ti Tangata. O sige, standby, anay sa mga balita lokal. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Detalye na sa aton mga balita lokal. Wala sang patigayunon nga New Year countdown ang LGU sa siyudad sa Bacolod sa pag-abi-abi sang 2021 bangod sa padayon nga pamahog sang COVID-19. Sa idalom sang Leonardia Administration, kada katapusan sang tuig mayara sang countdown kag fireworks display nga ginapatigayon sa Bacolod Government Center. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chair sa Bacolod IATF, posible nagdesisyon si Mayor Lunaria nga hindi na magpatigayon sa sining aktibidad para malikawan ang pagtililipon sa tao kung ang itatawag nga mass gathering. Dunga pa ni Familiaran, wala man sila sa may nabaton nga imbitasyon o kung impormasyon angot sa sining aktibidad. Samtang nagpalambot si Familiaran sa pagtamyo sa publiko sang Happy New Year, kanagalaom nga mangin safe ang tanan samtang nagasunod sa ginapatuman nga health protocol. I think wala nagkaroon ng gindoaway na nagkaroon na ngayon because tigil-gather ka crowd eh. So, base hindi mo na makontrol, wala social distancing. So, I think base din na gindoaway na ngayon. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Padayon pa ang pag-encode sa DSSD Bacolod angot sa mga benepisyaryo sa 6,000 pesos nga ayuda para sa mga pamilyang napektuhan sa ginpatuman nga 14 diyas nga lockdown humalin Setyembre 11 tubtub Desyembre 19 sa idalom sang Bayanihan 2. Suno kay Pasita Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod, ila pa sa karon ginahulat kung maprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpalawig sang Bayanihan 2 tubtub sa masunod nga tuig para maakomodar ang mga na-lockdown nga pamilya humalin Desyembre 19 pasaka. Sa karon hindi pa mapalayag ni Tero ang numero sang makabaton sang ayuda kag posible may baluan sa masunod nga semana. Ginpatag man sini nga padayon pa man nga nagasulod ang listahan sa mga lockdown nga pamilya gikan sa mga barangay sa Bacolod. Sinibaluan ang ini nga ayuda ang para sa mga nagpositibo sa COVID-19 kag katupad balay nga gin-sealed off sang otoridad. By Monday, kung tapos na to encoding, ipasa na naman. Sa region, ma'am? O, sa region. More or less, ma'am. Wala pa ko data, gid wala ko ka pa. Magani, wala ko ka inquire pa kay wala ang tagatantawid. Kabagin sang pahayag ni Bacolod DSSD Head Pasita Tero.
Nagumpisa na sa pagpreparar ang COVID-19 vaccine o COVAX Council sa siyudad sa Bacolod matapos ang damlang lang pagsinapol sa mga miyembro ng council sa ginapaabot na bakuna. Sunod kay Vice Mayor Alcid Familiaran, Vice Chairman ng council, nagumpisa na sa pagplano ang siyudad para mapatuman ang vaccination sa tion nga available na ang bakuna. Dugang pa ni Familiaran, mayara sa pondo ang ginpain ng council para sa bakuna apang iya ginatugyan kay Mayor Evilio Linardia ang pag-anunsyo sini. Gintugyanan si Dr. Hector Gayares nga magpakikangot sa 7 ka mga ospital sa syudad para sa profiling kag identification sa mga healthcare professionals, medical frontliners kag healthcare facility workers. Si Councilor Renesito Novaro ang magaserbe nga pamuno sang vaccine center team nga magapangita kag magadevelop sang vaccination center sa syudad. Si Bids and Awards Committee Chair Attorney Mafilindo Polvora ang gindesignar para magpili ka magbakal sa COVID-19 vaccines nga ginatugutan nga usaron sa gobyerno nasyonal. Ang COVAX na, meeting kita ng planning na so that anytime na available ng vaccine, ma-implement na lang kita. May set aside na funds, Vice, for that. Naiara pa din sa mayor ng Latunta. Si Vice Mayor Alcid Familiaran. Ginaprobahan sa Regional Interagency Task Force ng RIATF for the Management of Emerging Infectious Diseases Region 6, Western Visayas ang moratorium sa pagbaton sa locally stranded individuals ng LSI sa siyudad sa San Carlos Negros Occidental. Sa Resolution number 112 Series of 2020 na pesahan Disyembre 23, 2020 kaginpirmahan ni RIATF Head Secretariat Christian Nagaynay, ginaprobahan ang suspensyon sa pagbaton sa mga LSIs sa San Carlos umpisa Disyembre 30, 2020 tubtob Enero 29, 2021. Ininay ka 20 approval sang RIATF sa moratorium sa LSI sa Negros Occidental. Sa record sang City Information Office, tubtob Disyembre 29, 2020 ang San Carlos ang may 16 na lamang ka COVID-19 active cases. Samtang magpatukod naman sa isolation rooms para sa highly infectious diseases ang Department of Health sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Sunod kay Governor Bong Lacson, ginahulat na lamang sa probinsya nga ma-download ang 50 milyones pesos nga pondo sa among proyekto sa bulig sa isa ka senador. Nagasalig ang gobernador nga hindi malambutan sa ikatatlong quarter sa tuig 2021, maumpisa na ang konstruksyon sang proyekto. Nobyembre 25, tuig 2020, sang ginaprobahan man sang House of Representative Committee on Health ang hagna nga pasaka sa bed capacities ang Silay Hospital halin na sa 100 padulong sa 300 bed capacities, naga-upgrade sa serbisyo kang mga pasilidad kag nagadugang sa medical personnel. We will expand our Teresita Landoni Provincial Hospital. We will be adding more rooms. We will build this area for infectious diseases. So just in case, hopefully it never happens again, then we will be able to isolate an area in Teresita for infectious diseases. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Ginpangunahan ng Bacolod City Councilor Renesito Novero kag OIC Division School Superintendent Gladys Amelin Sales ang pagdumdum sa ka-124 katuig nga kamatayon ni Dr. Jose Rizal. Sa mga kaywatan naghalad sang pangamuyo kag mga bulak sa monumento ni Rizal ang mga manunodlo nga ginpangunahan ni Dennis Estaniel, principal sa Rizal Elementary School upod sa mga bisita. Ginlaragway ni Sales ang himuan ni Rizal nga nagsakripisyo sa iya kabuhi para sa kailwayan sang pungsod nga tubtob karon padayon nga ginadumdum. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Para naman
Morning na liwat sa aton nga nagamonitor sa Facebook. Ini si Titi Hoka Ti Tangata. Anong buto sila? Why kay Dia? Good Action Boy. I'm a new fan Action Boy. Ginatamyaw ko si Dr. Jed De Leon. I'm from Wellington, New Zealand. Okay. So, taga Basi New kung Zealand. ito, basi may kung dito sa New Zealand, basi may local dialect Basi dito. may wala. meaning ni Action Boy. Correct, Iya oo. nga, ano. Sige. Paki-explain ti huka, te tangata. Kapag kung ano nisang meaning, sini parang kung kita ma-educate. Yes. Yasi Kate Cardones, good morning man. Sakay Amalia Alubantilan. Good morning and Happy New Year sa inyo. Sakay Juan Bolgallo, Happy New Year dira sa family. Sakay Ma'am Alma sa mga kabataan. No? Happy New Year. Kag sa mga would-be, kuha niya bala? Umagad. Na, soon, guro Sige. Donna Robles Prodigalidad. Happy New Year. God bless from San Diego, California. Maaari naman, may taga San Diego naman kita, California. Action Doors. Go worldwide. Worldwide. OFWs, mga Filipino migrants. Thank you, Gid. Yes. Happy New Year sa inyo. Shout out ko no sa naling ni RR Montua Rihinio sa kay Ryan Castro Babs Boy. Kag Rizabail Dapa. May mga Pwede, no? Benji Bernardes, Happy New Year. Watching from Singapore Airport, waiting for departure. Mabalik mo din sa Pilipinas. Dri. Okay. Have a safe flight. Gid sa imo, sir. See you, amo na. See you. Si din siya gurong puli. Kalayo. Ni guro kay sir yan, Elizabeth, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, man. Sige, Action Doors. Si Ma'am Vanessa Mayo, Miss Beautiful Doors, ready na siya kay polka dots gid siya. Yes, bala Ma'am Van. Karon sa gabi may polka dot tigig ko, pero white. Ano But color? white. Ano? White. White Action Boy. White siya, tapos black ang polka dot? Oo. Pero ka, ano lang. Kaya di ba, isa man na sa color of the year man mo? Ano color of the year, Subong? Yellow and gray. Yellow and gray. Meron man green and white. Nakabutang do apat siya. Gin-search ko kagabi. Okay. Sige. Apat na naguro ang nagkakwan? Na naghimo? Uy, mo ko na color? Basi. Apat na katawo. Kaya JR Dimo Pabalinas Panagiton. Good morning, Action Boy and Idol Dorel watching from Pontevedra Advance. Happy New Year. Dumo brown out Sa January 5 kay Tulindoy Panagiton. Sa January 5 nagli schedule nila ni Ma'am Vanessa sa ilang vaccine. Ay, ugali. Sa January 5 na. Sige, oo. Kabay pang Makalabot naman di sa Pilipinas. Oo. Kay MJ Loar, good morning. Dra sa may Taguig Metro Manila. Kay Sir Rodney Harder, good morning, Action Boy and Action Dorel. Happy New Year.
sa tanan ko nga ARB host and staff. Jesselyn Andrada Tiangson, Happy New Year Mandra. So may mansilingan naman siya. Roland Octavio, good morning Action Boy and Dorel, watching Facebook Live. Pacific Ocean, nagalabay sila Action Boy. Passing Alaska on board Hyundai Global, Happy New Year sa tanan, keep safe. Sige. Standby na sa tapos mga na. dunga natin ng mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginakabig ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga smuggled ang COVID-19 vaccine nga ginbakuna sa pila ka miyembro sang Presidential Security Group bangod hindi pa ini aprobado sang Food and Drug Administration. Sunod kay Lorenzana, dapat magbatag ang PSG sa ginhimo nga pagbakuna bisan pag in-insister nga proteksyon ini para kay Presidente Rodrigo Duterte. Samtang ginklaro ni Lorenzana nga hindi makabig nga breach of security na tamo matapos nga maayo man ang tinutuyo sa PSG sa pagpabakuna. Dapat pasabto na matao sa likod sang pag-administer sa hindi rehistrado nga COVID-19 vaccine para sa mga miyembro sang Presidential Security Group o PSG. Sunod kay Integrated Bar of the Philippines kung IBP President Domingo Egon Cayosa, ang mga opisyal hindi pwede nga tagoon ang source sang vaccine. Dugang pa ni Cayosa, ginlapas sa mga ini ang layis ang Food and Drug Administration kon FDA. Ginasaad sa FDA law nga sino man ang madakpan nga naglapas may pamatbat nga isa tubtob na pulo ka tuig kag pagkapreso kon magbayad sang 50,000 tubtob 500,000 pesos. Gin-insister sa Food and Drug Administration nga ang bakuna dapat mag-agi sa normal registration process bisan nga ini ang gin-donate. Ginhimo ni FDA Director General Eric Domingo ang pahayag kasunod sang kontrobersiya may kang tanan sa unregistered COVID-19 vaccine nga gingamit sa pila ka mga soldado. Suno kay Domingo, ang registration kinanglanon sa isa ka bulong kung bakuna, ginbakal man kung gin-donate. Patag ni Domingo, dapat nag-agi sa Department of Health kag ang ahensya nagapangayo sa FDA sang import permit kag kinahanglan nga nakarehistro. Aminado sa Department of Health Secretary Francisco Duque III nga madamo sa mga sala nga tikang ang himo sa COVID-19 response ng gobyerno subong nga 2020. Sa press briefing para sa year-end report sa Department of Health, ginpahayag ni Duque nga nasambit nga masala nga tikang ang mga nagserbe leksyon para sa mga magdinalagon nga ang pungsod sa pagtinguha nga makontrol ang COVID-19. Ginhimo ni Duque ang pahayag sang ginpamangkot angot sa assessment sa COVID-19 response subong man ang mga lapses nga kinahanglan paayuhon sa 2021. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga 12,733 ka health workers ang ginhire agud magbulig sa healthcare system halin sa nag-umpisa ang COVID-19 pandemic sa pungsod. Sa press briefing para sa year-end report sa DOH, ginpahayag ni Health Undersecretary ni Health Secretary Francisco Duque III nga may 14,789 man ka health professionals ang gin-redeploy sa nagkalailain nga lugar sa pungsod agud mapaayo ang local kag regional healthcare facility. Ang kabilugan nga datos na record tungtod Disyembre 18 tuig 2020.
Maga-resume sa Enero 4, 2021 ang voter registration sa Commission on Elections sa COMELEC. Base sa advisory sa COMELEC, ang katapusan niya voter registration para sa karon nga tuig ang nagtakop sang Disyembre 29. Wala sang voter registration nga ginpatigayon sa nabilin nga special non-working days kag regular holidays subong nga tuig. Ang voter registration ginpatigayon sa adlaw sang Lunes tubtob Huwebes halin las 8 sang aga tubtob las 3 sang hapon matapos nga ang adlaw sang Biyernes gindesignar para sa disinfection. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa aton mga Alright, good morning Liwat. Kay Roland Octavio. FB Live, Pacific Ocean mo nang inasiling mo sa Alaska. A combination of black and white polka dots with blonde hair. Dorel Cabatu is indestructible. bongga, gaya si RR, no? Lumapitan ko yun siya kalendar sa kabadyangan. Ay, feeling ko dalang ko siya kalendar. Tapos Correct. kantoon niya to sa Karabalan. Ano kala yung kalabadyangan kay Karabalanaw? Lapit lang. Lapit lang? Oo. Adjacent na sila nga kuhan, nga barangay? Oh, lapit lang na siya. Mas layo pa kayong payaw eh. Siyempre, binalbagan na. Hindi ba ang kuhan bala, ang distansya sa kabadyangan kay Karabalan, lapit lang? Oo, lapit lang. Dalin na lang na si RR. Sige, kantoon mo to, Arha, dalanta ka. I-remind mo ko, basta kantoon niya ko ito kagula ko kalendar dala. I-remind mo ko later ha, nga madalatas ang calendar of sige. activities. Sige. Adfe Caceres, Happy New Year kaman sa imo kay sa pamilya Xiao, Guanzon Caceres kag Limbania, no? Kag kay Josh dira gali Galyo, thank you gid kay ang kuan sa gali ko ang video commercial sa pinakadako nga sneaker store sa USA. Wow. The biggest sneaker store ang Show Palace. So magadto ka sa US, Makato ko sa Show Palace. Sa Show Palace. Sige. Ano ang pinakadako galing nga sneaker store sa US. Pero Yung nag-video shoot sina di si na Josh. located. Damo pa na guro ko ni. Damo Basi. siguro Sabagay. sa Diba sa may mga main branches. ginaya, may main ginaya. Namig yung main. Sa main ka ginawa Oo, to. of course. Kasi May mas matampukan ka to makasave. sa sneakers. Okay lang. Importante may dala ko sneakers. Puli. Si Josh gali ang nag-shoot sa ilang video for commercials nila. Pwede si Josh, no? Kaya daw Congratulations, journalism ni siya eh. Josh. Journalism ni siya eh. Iyan ko ha. Kaya kabalo ka, Aksyon Boy. Saan na tapwa ni aton nga Christmas sa kuno kay kada katanaw ko simo dahil nga mo ko nang ganyan mo. Sige lang makuha na siya by after 3 Kings, goro. Bebong Patinio Bayona, good morning man and Happy New Year. Michael June Season, to all my family ko kag friends, kag sa Energy Fans Club of course.
Happy New Year sa tanan, especially sa ARB Anchor staff kag crew. Dina de Cripito, good morning man. Edith Biasca, Lolit Atos Digayo. Lala, Happy New Year ha. It's a Maori, siling ko daw native of New Zealand, translation of my nickname nga Iceman Action Boy. Okay, te. Ining te huka ti tatangatanan. Siling ko nga native, hindi siya nga kakuan mo nga dialect mo. Maori. Translation of my nickname, Iceman. So okay. Yes, Iceman. Sir Iceman. Very good. Jofel Tisa, Happy New Year sa family Tisa sa Cadiz City. Langda sa mga friends ko sa drama team. Best regards to those ni Anthony sa mga drama team. Okay. Okay, sige. Yaraman ako magulang gali si Denmark Cabatu, Action Boy. Merry Christmas sa imo tol. Mustada. Pasko mo ka dito la. Ara siya subong sa sa Cavite, balamang dito sige. ila project. Sige tol, Pasko mo padalalan da. Yeah. Ni Action Boss ha. So, standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag sa detalye, Balita International, 22 ka matawo ang ginbawian sa kabuhi samtang masobra 50 ang pilason matapos ang natabo nga mabaskog nga paglupok sa airport sa syudad sa Aden sa Yemen. Ini ang natabo pila pa lamang ka minuto matapos naghugpa ang eroplano nga sakay ang mga opisyal sang bago tukod nga gobyerno sa mga pungsod. Pila ka oras matapos ang pag-atake, nag-report ang mga opisyal sa ikaduha nga paglupok sa palibot sang Mashik Presidential Palace sa Aden. Sa diin gindala ang miyembro sang gabinete kaupod si Prime Minister Mayen Abdul Malik kag ang Saudi Ambassador to Yemen. Sa natabo nga pag-atake sa airport nabatian sa masaksi ang mabaskog nga paglupok kag tunog sang mga armas matapos nag-abot ang eroplano gikan Riyadh. Sa report na ibaluan nga 3 ka mortar shell ang nag-igo sa hall sang airport. Sa karon wala pa sa may nag-akot nga sang responsibilidad kag hindi pa klaro ang rason sa ikaduha nga paglupok. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, ang presyo sa mga balaklon kag serbisyo ginapaabot nga nagsaka ginini sang mas madasig sa bulan sang Disyembre. Bangod man sang panahon sang holiday, kasubo man sang mas mataas nga presyo sa mga balaklon. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Governor Benjamin Diokno sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga ang mga ekonomista sang Bangko Sentral nagapaabot sang official inflation rate para sa katapusan nga bulan sang 2020 nga maglambot ini sa 2.9 to 3.7% nga range. Sa aton sining foreign currency exchange rate ng US dollar may baylo nga 48 pesos kag 2 centimos. Sa Singapore dollar 36 pesos kag 30 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 19 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment Action Boy, ginakabig sa gihapon ni Quezon 5th District Representative Alfred Vargas nga manaming oportunidad ang pagka-part niya, kag producer man as well, sa ang pelikula nga Tagpuan Bala, nga isa sa Magic 10 entries sa Metro Manila Film Festival. Kay may nga report Action Boy nga dula, ikunumayo may naglantaw balahaw sa iya nga pelikula. Pero hambal niya... Sino artista sa pelikula? Sila ni Shaina Magdayaw. Shaina Pero si Shaina, nakuha ni Shaina ang Best Supporting Actress. Kag nakuha man ni nila ang third best picture naman niya. Hambal niya Action Boy, wala man siya kuno nagahinul so si Edition. Kay kabalo man siya kuno nga ang pag-intra sa amo na kuno sugal man ako na Action Boy. Labi na mga pandemic so kuno subong. Hambal ya, we joined MMFF knowing that there's a very big risk of losing our resources, our investment, pero go kami. Why? Hambal ya. For the love of filmmaking, kuno Action Boy. For the love of our industry, for the love of acting. Hambal niya. Si Alfred Vargas, isa ni sa maging lawag ni Presidente Duterte. Yes, pero ginadeny nga na Action Boy. Kaya pagpanglawag to sa Presidente, to sa siling bala nga mga involved sa corruption, daw, wait man to kuno imbestigahan.
naimbestigahan to man. Before pinanglawag yan, ha? Gani. Dokalain man sa dokalain man nga New Year ni para sa aton nga mga opisyal. Naglan ko, pre. Oo. Yeah, pero... Tani before gid ipag-action boy na imbestigahan lagi diya sa mais kag may mga ebidensya na gid action boy. Muhian man ang tao ay. Imbestigahan pa na ganit. Unsa man oy? May aragin man, pero dapat confirm. Sige. So, Representative Alfred Vargas, artista sa isang artista sa galino. Nanging congressman. Damo artista. Ang movie niya nag-reaction ba ang pelikula nila ang tagpuan. Wala man ko gyapon kalantaw. Pero sige lang, it's okay. Dapat nisud po niya tagpuan sa likod ng simbahan. Ay, kala ka mo na para, para mag-hit. Ano siya action boy about ni siya sa tatlo ka mga tao nga puros nagapangita ablas ng ilang second chance sa kabuhi kag love life. Namin ni Guro ay. Taon tani ba? Balita sa sports. Interesado ko no si retired 6th Division Champion Oscar De La Hoya nga maengkwentro sa ikaduha nga kaygunan si Floyd Mayweather Jr. kung magbalik ini sa boxing ring. Sunod kay De La Hoya, gusto sini nga mag-engkwentro sa isa ka matutuod nga boxing match kag hindi sa isa ka exhibition lang. Magluwas kay Mayweather ginpahig sa 47 anyos nga boxing legend. Nga ginapaminsan man sini nga posibilidad nga makaengkwentro si Saul Canelo Alvarez. Katapusan na engkwentro sa ring si De La Hoya kag Mayweather sa 2007, sa din nagdaog ang Amerikano pagi sa split decision agud makuha ang WBC World Junior Middleweight title. Ang 43 anyos naman nga si Mayweather ang nagretiro sa boxing sa 2017 pagkatapos nga mapierde niya si mixed martial arts superstar Conor McGregor. Balita espesyal! Alright! Energy, action boy! Dapat pang New Year energy ni. Yes, kahit na siya January 1 na box. 31, subong last day na sa 2020. Excited kita para sa 2021. Yes. Punta nila nga, may kung kita na yan, may sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, si Aksyon Doors mag-uilang nagbunot sa aton possible winner sa aton nga SAP dire sa ARB, no? Happy birthday anay liwat sa kay Tatong Garcia, Romeo Roming Garcia Jr. Asang barangay Panukoy. Happy birthday Tong. The number you have dialed is either unattended or out. Ay, sarado. Taga barangay Talutog Murcia tani niyo. Isa pa kadayal pag wala pa kuha taliwat. Sige, taga barangay Talutog Murcia. Ang Talutog ni ay ang ako ang ming kapitan da, amiga ko na da. Si Kapitan Kap Vinyas, Teresita Vinyas. Ara nagring. Amo ni siya ang natawagan ta? Okay. Hello, morning. Morning. Si Rolando na eh. Oo, sa Barangay Talutog. Barangay Talutog. Kumusta si Kapitan da, amigo? Si Kapitan Vinyas, Teresita. Oo, Teresita Vinyas. Kumusta na? Okay ba? Namalo mo siya naton na konsa regards nato dahil kay Aksyon Boy Duran, ha? Okay. Oo. Rolando, si Aksyon Boy Duran ni Aksyon Dorel Cabatu diri sa Aksyon Radio Bacolod. Oo, kay ikaw aton nga winner sa aton nga sulit na premium sa Aksyon Radio Bacolod karon nga oras. Okay, salamat. Oo, ano ang ibrata Rolando? Wala, sir. Masakit. Ay, nga masakit? Oo. Okay. Ara ka lang sa inyo balay galing-gatiner. Oo. Sige lang tama mati sa Aksyon Radio ba, Rolando, ha? Adlaw, sir. Ha? Adlaw, sir. Adlaw, gido. Nakakanto ko na sa Talutog, ha? Ginto parahan kami na ni Kapitan. Migahay kami na ni Kapitan Vinyas mo. Gin ka preparahan ako na isa kalabador nga Bisaya ka manok, ha? Well, anyway, Mr. Rolando Ponte, sang Barangay Talutog, Murcia, Negros Occidental, congratulations! Happy New Year sa imo, ha? Payo da, ha? Sige, atol mo lang ang text sa amon din office
para ko na maklaim nimo ang imong 500 pesos sa remittance center malapit na sa imong lugar, okay? Okay, salamat. Sige, salamat and Happy New Year. Thank you. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Okay, so congratulations liwata sa aton nga winner sang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Doors! Yes, Action Boy. Dali lang gid kay si Rayjan Tan Villalon bala ang Vice President ng Energy Fans Club. Nagapag-greet siya, Action Boy. Good morning dra sa imo, Rayjan. Kag naghambal siya, pwede ka pang kalendar. Pwede gid, hapit lang di. Wala problema na, Vice. Kag kaya si RR man, Action Boy, hambay man ibilin ko lang ko sa guard sa Dalom. Because ino nga guard, si Rodney ko no. Hindi ko makilala siya. Sino kambal? Si RR ko no. Kaya sa Sunday, mapuli na siya ko no sa Adri sa Bacolod. Okay. Sunday siyang puli. Oo. Hindi siya kapit kay ari mo lang tadiya Sunday. Gani man. Okay, kami problema. Sunday, ari kami diya. Sa Sunday lang, kapita lang de. Sige. So, sa ato na nga balita, Special Action Boy, ato na... Akay tupad balaya gali ang guard as dalom. Oo, ambot sino dampi man. Si Rodney, bla? Ang medyo gabayon. Basta si Rodney. Piyo, nakilala ko man nga ka man ang tagani. Feeling ko ang medyo... Ang gamayon. Makagamayon kung wala katas-taas ako. Si Nunoy mo na yan. Sinong nunoy na yung taas? Kanan magagi ka ron. Ikaw si Rodney? Lumatiyon, tapos sa mga naka-on air, taga-monitor sila pala sa mga Good morning, mga manong guard sa tundra sa dalam sa station. Dalong gidya. Sa ground floor. Para ka social. Sige, so, sugpunan to na Action Boy. Kahapon, aring mga pagpati, bala sa pagsugalaw sa bagong tuig. Una, atong hindi ko maghanda sang manok, kaya malupad ko no ang grasya. Hindi maghanda sang tiil sang baboy, kaya makamang ko no. Ang next, hindi maghanda sang isda para hindi ka kuno daog-daogon sa bagong tuig. So, ari naman yung Action Boy, magluto ko sang sticky food para mag-stick together ang pamilya. Valenciana. Sticky food para mga klamayhati. Para mag-stick together ang pamilya. Yes. Hindi para mag-stick ang palupok sa kamot mo. Hindi. Ang mula kalabanan, makatabo bla. Nga pilit ang palupok sa ila kamot ng pagaboy nila. Ay mga boy kay gapilit kay... Sino nga? Oo, damo ng tabo. Sino nga? Pilit, Gali ka? nalukpan. Oo. Ay na, mo naman. Sabi mo nakadrink na gamay. Kaon sa klamayate. Ging kamot siguro. Yung nga nagpilit. May kalamayhati. May gano'ng kalamayhati sa New Year. Kalabanan ko sa siya sa... balambal mo. Gani, pero pwede man bala Valenciana. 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 Pwede man, amo na kung Chinese New Year, gani kita mo, may puto tikoy. Correct. Diba? Namin ako ng pritohon. Gali. Wala ko ka-try, nga prito na siya. Ka-try na ko na iya sa... Bakal katas pritohon, matas patilawan mo ko ha. Sang puto tikoy. Perfect. So, next naman Action Boy, magluto sang pansit or spaghetti or ano nga mga para ang kada miyembro kuno sang pamilya maglawig ang kabuhi. Timaya mo ka na ya? Uy, may... Normal lang may spaghetti, no? Normal spaghetti, Tapos iban bihon or palabok. Spaghetti sa carbonara. Christmas, spaghetti sa New Year. Galing spaghetti. Wala gigalawig, no? Spaghetti sa birthday, spaghetti sa... Ara ginagawa kaso na spaghetti, ara. Yes, hindi ka iiwan ng spaghetti. May pababa, pataas pa na sa daan niya. Yes. So, kanta mo na. So, next... Naglayan mo sa Christmas tree, Nabudya ka sa Christmas tree. Sige lang. Okay lang na siya. Do gataas ang gataas everyday, no? Christmas tree to, no? I think that wala something is... feeling ko man. Something is happening around. So, next Action Boy, buksan ang mga bintana, agpertahan para sugatao naman kuno ang grasya. Kinabuksan nyo man ninyo? Kaya mo na sila sa kanta. Nabalang, ganina, nang buksan ang bintana. Bukan, lipat ko. Lipat ka na. Mo bintana,
Bisan hindi yan, New Year, bukas mo lang na yan. Te, wala man nagsurulod ang mga lamok. Namo nga. Charot. Pero amo na Action Boy, kana dumduman ko Action Boy, si the late Lula Ruth pala Action Boy, nga kon lola nga nagtaliwan sa March. Ginagamba gina siya buksin yung mga bintana kag pertahan. Kay para ang Gas siya masulod. Sang ano, sang grasya. Yes. Sa New Year, ina. Sa New Year. Hindi ta kada gabi yung buksan yun. Kundi puno ka mo lamok Sa na New karon Year sa lang. inyo. Oo, sa New Year lang. Para do kapag welcome sa 2021. Correct. Saan? Yes, the son. Next Action Boy, maghimo sang gahod agud tabugon ang malas. Amo na Amo iban. na siya yung palupok. Amo na siya nga amay palupok. Pati galing ga cost lang kaysa ang palupok sang ano sang katalagman sa iban. So, amo na Action Boy ginahimo sa iban. Anang kaldero. Kaldero, kalaha, labador. Ang ilamot, bulugasan. Kung ang bulugasan mo bla, may puno na naman na. Ano ni gani? Wala unod balang kalong-kalong. Ay, mo bulugasan wala unod. Ay hala, mo na Kayo siya. mo sound. Kasubo mo naman. Meron pag Action Boy motor ginigot ang ang scene bala kagin palibot-libot. Ang masalakyan kuno ginapaandar man. Mga lata. Magalas 12. Tapos, next, ang wala mo to unod nga bugasan, punon ang bugasan. Para paabot sa 2021, ano ka? Matigangon ka eh. Matigangon ka Correct. Tapos, Action Boy, i-full tank. Kung sa may mga salakyan, i-full tank nyo ko. Kaya sarado sila daw. Kaya butsi mo yan. Kaya wala kayo kabasa sa message nga masira na sila kagapo ng last day nila. Kundi sa Action Boy, hubas sa 2021. So, plano ko pa tanim mo na yan full tank. Bi ko yung nagpagas ka na gapon. Kasi dados dati, sige lang mapagas na ko na 200. Hindi naman ako full. Hindi ka 200 Sige. Pero dapat i-full tank mo ginay mo sa lakyan, Action Boy. Uy, full tank ko ginaya. Galing kay kung sa iban kaya hindi ma-refund or kasad. So, next Action Boy, punon ko no ang mga labador o balde nyo sa inyo balay. Sang tubig, ano? Oo, sang tubig. Budlay mo kung puno mo sang kung ano daw yung pamutang mo. Tubig, Action Boy. Kag, ari naman magkuha sang lapad nga yahong punon sang bugas kag butangan sang mga kwarta. Meron ko nakita Action Boy. Kita mo ko na. Pero sa amon wala ni Action Boy do kapila na ko nag New Year nga wala kami niya mo na nga may wala yahong bugas sa sada mga coins kag mga papel nga kwarta. Pero depende lang ginagali sa pamilya Action Boy. Kami daw ga celebrate lang man kami like normal. Ay mo normal. 12 fruits daw wala na mga intro no? Ang 12 fruits. Ara pa na siyang 12 fruits Action Boy. Nakulang ko lang nang imo na nga mga pala. Dungagan ta lang wala problema. Kag 12 Para para kung New Year kuno para magtaas ka ano kay ay ang bot away na ko nagapata siya that's why wala ko na siya dala. Sili ko nga example mo nagday mo na sa imo. Oo. Sa lugan di ba? Hindi ga kabit-kabit ko sa may ano. Tapos galumpat-lumpat. Wala pa kita to ginabitin sa lunggan. Ay na ya. Maano na karon mo dalunggan niya. Amo kanay din ko do ma-damage na karon. Do ka nagtaas mo do dako lunggan. Wow, ay cute wala kang dalunggan. Look at that. Kaya ka namin. Yun, look at that. Hindi na bala ano na ganyan mo na. Palong. Ang bagay kagamay gani kuno ya sa akon dulunggan. Palong. Kung mas dako kuno dulunggan mo mas lawig mo kabuhi kuno. Ay gali ka. Mas dako ka dulunggan kuno daw ka lawig sa kabuhi mo. Abot anong labot sa dulunggan sa kabuhi Abot anong labot sa dulunggan sa kabuhi? Basta yung mga hambal-hambal na Action Boy. So sa mga wala pa nakatapos, pag sa ila 12 fruits Action Boy, itapusan nyo na ng 12 fruits nyo. Sa kamo ka 12 fruits kamo kami kami may araman. Ay fruits lang kami. May fruits lang kamo pero wala gid ka pressure kay kagabi Action Boy nakita ko may mga chiko, familiar ka sa chiko? Ay balingod pa bala ginbaligya pa na ginbaligya mahal pa na so unang dumduman ko na baligya gamay nga kon hilaw magani baligya mahal pa para makumpleto lang 12 fruits gani ako okay man lang why man basta may fruits lang depende na lang na iya mga pagpati dumduman nyo bala kada tuig 12 fruits kamo ang kabuhi ang pangabuhi nyo kumusta kay 12 fruits kamo kada tuig depende man sa lahi kag sa pagtuo pagpati depende sa pamilya sa kada pamilya. So anyway sa tanan-tanan happy New Year kita na kita ya boss no kami way kay Action Doors boss no.
Wala. Kay leave ko ba sa So, I'll give you the chance to greet them. Para- Happy New Year everyone sa aton nga mga ka-aksyon. Kabay pa nga aton nga 2021 mangin mabinungahon. Kag Action Boy mga pabilin kaya nga grateful and contented sa tanan nga sa tanan nga nagakatabo sa aton kabuhi. Mayo man na or hindi mayo Action Boy kay part na sa aton kabuhi. Magana kuno nila Action Boy. When you are doing the right thing but nothing is improving, that's a proving season. Correct? When you are doing the right thing but nothing is improving, that is the proving season. Correct, man. Wala, nakita ko lang to sa may CR. Bala nangihi. Kung mabasa-basa ka, bala ka manghihi ka, makita mo na. Makita ko tayo kung magkadto ko si mga Dorel was here. Anong Dorel was here, man? Ha? At sa masiyang sabi masiling tabi nga Dorel was here. And makita ko galing kasi ako masya female kag male. Pero may mga CR Action Boy nga may mga code, di ba? Ambot ko naka-encounter ka na. Pero may suggestion si Dennis Action Boy nga fruit cocktail na lang ko no para sa 12 fruits para isa na lang. Dennis apat na naka-fruit ang sa fruit cocktail. Si Dennis, depende sa fruit cocktail. Si Dennis kadugay tubuan man buot no. Oo, gani. Sige, happy birthday anay kay Ronnie Garcia, kay Romy Garcia, mo Romy. Si Tatong gani ginapatamiyaw ni Juan Bolgalio, Roming Garcia. Doon ka familiar, how? Sa Roming Garcia. Ato ba? Ay. Amo na si father, tane? Hindi. Actually, niya kilala na upo na mo ng lunch. Siya brother ni San Neremia. Okay. Abi ko, lain. So, birthday niya subong. December 31. No? Happy birthday, Tong! Inatamyaw ka man ni Juan Bolgalio. Kay Junel Halyorina, good morning. Kag kay Happy New Year. Kag kay Leo Talaban, Happy New Year man dira sa imo. Ha? Sa Lakas Taliana. Happy New Year! Mga Si Jan Chong, Sir Jan Chong, good morning and Happy New Year. Sa kay Mayor Ramayla ni Cormang Limutan, good Happy morning. New Year. Sa tanan-tanan, Action Boy, akitong isa-isa unta sila. Ito basi dason 2022 na nga. Oo. Good life man sa part. So sa tanan, let's celebrate New Year with a bang. Bang. Pero dapat mag-bang ka gani. Ang kamot mo may bilin pa ha. Bang ha, hindi bang ha. Hindi na Action Boy. Standby na kita sa Action Hotline. Upod ka Action, Art tayo hupon. Kita-anay na kita dun tuweg, ha? Ako kita ya sa Sunday. Solo flight. Suntuig man. Suntuig. Yeah. Ang inyo din ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action, Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!